Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 14 na bulan sang Enero tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu napunan sang kontrobersiya ang mga isyu karon nga semana. Kagabi siling ni Presidente Rodrigo Duterte, wala niya ginapuwersa ang sinuman nga magbaton sang bakuna nga ginatawag libre sang gobyerno. Bangod may pila ka local government unit ang ginaligar makabakal iya sang ila kaugalingon nga bakuna tungod may pundo. Ihimplos nati ang Makati, bilyon yang pundo, ang Bacolod 300 milyones. Pero nagapabilin ang iya kumpiyansa sa ginpili nga bakuna ni Bagsinsar Secretary Carlito Galvez Jr. Te Sinovac ang ginpili. Hindi ko maintindihan na mo ni.
ginpili ini siya nga baksin nga kon lang taon ta ang presyo pinakamahal ini siya. Kagang hindi ko maintindihan kay ini siya ang iya sining ipikasi 50% pa lang. Tinga pilion mo ni kay wala pa siguro 50% pa lang ang kaepektibo niya. Ikumparar sa iba nga tag 90 na, 95. Lantawa bala sa presyo kita bakadto. Hindi ko maintindihan eh. Ang presyo, amo ini. Ang pinakamahal, ang Sinovac nga ni, 3,629. Dua ka dosis na na. Mahal sa ikumparar sa Pfizer kag BioNTech nga 2,379 lang. Ang Gamaleya 1,220 lang. Ang COVAX 854 lang. Ang AstraZeneca 610 lang. Ang Novavax 336 nga didto gigitaya magbakal sa mahal kag 50% lang ang iya siniipik kasi daw kabudlay intindihon no? Daw wala pa man siguro 50% lang ang kaepektibo ya dito gigita mahal pa daw hindi ko maintindihan nga anong natabo sini daw kabudlay intindihon hindi pa man epektibo kayo perti ka mahal sa iya dito gigita ano ang kasugtanan sini sa tunga sa Pilipinas kag Sinovac ni no, hindi ko maintindihan. Hindi blang gobyerno dapat mabakal kita sa pinakabarato. Hindi siya ang pinakamahal kag ang hindi maintindihan 50% pa lang ang kaepektibo yang nga amo gini ang pilion naton. Daw naglibog ang ulo ko. Perti ini makailintriga ini klase balita. Ano ayhan ang natabo? Pero ang pinaka-importante sa tanan, nakalamho ako kagabi, kundi siling ni Presidente Rodrigo Duterte, ako na! Pagkabot sa baksin, kagabi niya, hindi na ko. Nakalamho ako kagabi. Ay, ano nga plastada ini? Ate, wala kaso Ginanigosyar pa nato ng pagsulod sa baksin. Ti, ilang taon ta? Kaya ang iba niya nakapatuslok na. Hasta subong wala pagali masabat ining isyo. Ay kabudlayo daw nagsinubagana yang isyo sa bakuna. Okay lang basta sumulod na bakuna kung kayuhan mala sa Pinoy nga aman. Ang iban nga manggaran nga pungsod nga niga pinagusto na bakal subong kagabi ga monitor ako international mga 28 milyones na ka-vaccine doses ang nabaligya sa mga magrano na manggaran niya nga pungsod. Iban nakabakal na ya. Ang iban guro gani personal lang, ang iban individual, bakal sila ya, pagusto sila bakal. Kaya dito sa ilaya, pagusto ko na anong nga brand, wala iya pilitay. Hindi kayo magsiling nga amo gini, kaya gusto sa gobyerno, amo ning baklon mo, bisan daw hindi amo. Dito ya pili ka, ano nga brand gusto mo. Kaglibre pa, may ara ka pa opsyon. Kung hindi ka, wala kaso. Kung magbakuna ka, are, libre. Diri sa aton daw ginaduso gid ang isa ka klase baksin nga daw hindi pa man gani sigurado. Ano man? Anong natabo? Anong negosasyon? Siling sa isa ko ka abogado ng amigo. Siling niya pilang rason? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Philippine Standard Time, las 6:46, DTX 500 kamo ha. That time las 6:47. Sa masunod nga semana, bantayan ta ini. Amo ining argumento sang mga
pila naton ka mga utod. Nami ni bantayan nga aman. Sa masunod nga semana, may ara anti-terror law oral argument. Argumento. Ano ini nga argumento? Ang ila sinihambalan kag diskusyonan amo ang isyo. Kon bala ang Supreme Court maga-isyo sang temporary restraining order o kon ang konstitusyon ginlapas sining anti-terrorism law. Kampyon ini pamatian man ang magapartisipar diri hindi lahog-lahog nga mga tao. Siya na former Solicitor General Jose Anselmo Cades, Pre-Legal Assistance Group Chairman Chel Jokno, adbay nga representante Congressman Edsel Lagman, kag-apat magid ka mga abogado ang mag-argue sa anti-terror law at tubangon sila at tubangay sila tulukay masakit ni Solicitor General Jose Calida sa isa ka oral nga argumento sa Korte Suprema sa masunod nga semana. Kampyon ini pamatian. Ang 37 ka grupo, mga petitioner, nagpili sang 13 ka mga abogado. 7 ang main, may mga alternate pa nga anom. Agod nga, debatihan sa Korte Suprema. Ining isyo sang anti-terror law. Kanay sinoy ni sila. Anay Solicitor General Jose Anselmo Cades. Upod sa Integrated Bar of the Philippines official Randal Tabayuyong iya alternate. Flag Chairman Jose Manuel Jokno. Ang anay Supreme Court spokesman Chudorte ang iya alternate. Puerte. University of the Philippines College of Law Political Law Cluster Chair Alfredo Molo III. Human rights lawyer Ibalen Orsua with National Union of People's Lawyer, Assistant Secretary General Josali Di Inla, iya alternate. Anay bayan muna nga representante kag inyo PL Chairman Nere Colmenares, inyo PL Secretary General Efraim Cortes ang iya alternate. Albay nga representante Edsel Lagman with Ateneo Law Professor Howard Caliha, alternate niya, kag Algamar Latif sang Bangsamoro Transition Commission with Human Rights Lawyer Bantuas Lukman, iya nga alternate. Porte ini, inatubangay sila. Engkwento sining Solicitor General nga si Jose Calida. Nami ini pamatian, makita mo dire ang argumento et wala tagto. May makuha kita dire nga leksyon sining ila pag inatubangay sa Korte Suprema sa masunod nga semana. Bantayan naton ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT.
Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53, amo niya ho, ang tutukan naton, ang palayag sang League of Cities of the Philippines. Ang local government unit may ara otoridad sa pagpili sang ila COVID vaccine nga brand, which is para sa kunusto. Base man sa luyag sa ila constituent, kag pinansyal nga ikasarang. Amo ini ang ginpalayag sang LCP National President kag alkalde, mayor sang syudad sa Bacolod, Bing Leonardia. Siling ni Mayor Bing, ang mga LGU amo ang magapili sang baksin nga ilaluyag. Kag depende man sa ikasarang sang isa ka local government unit. Ang League of Cities of the Philippines sa karon nagakoordinar sa 8 ka pharmaceutical nga kompanya agod masiguro ang efficacy sang COVID vaccine. Amo ni gusto. Negosyar ka sa tanan. Pili ka sang gusto mo. Kung anong luyag sang tao. Kung luyag sang tao amo ni, pungkuan. Kinahanglan may ara sang konfirmasyon gikan sa pumuluyo. Kag sigurohon ano ka epektibo sini. Amo ni ang gipalayag ni Mayor Bing Leonardia. Siling ni Mayor Bing, kinahanglan nila ang klaro nga plano kung paano patigayunon ang massive vaccination. Kag dapat may teamwork man sa tunga sang national kag local government. Te siling ni Mayor Leonardia, may pila ka mga syudad kag banwa nga kinahanglan buligin man sang national government. Yan di na iya ka matago. May mga imol kita nga mga banwa ka syudad sa bilog nga Pilipinas nga nagakinahanglan buligid sang national government. Pero kalabanan sa ngaili urbanized city ang nag-commit na ya sa ila pundo para ibakal sang baksin pa una-una. Amo ning husto nga tindog sang mga alkalde sa bilog nga pungsod Pilipinas nga dapat sila iya ang magapili sang COVID vaccine nga brand. Hindi kay duso lang simo, amo niyo kay gusto sang amo ni nga mga kabinete, amo ni nga opisyal sa gobyerno, amo ni baklonta, hindi siling sang league, sang mga kasyudaran sa Pilipinas sa pagpamuno ni Mayor Bing, sila yung mapili kung ano ang brand. Kung ano ka epektibo sini, kay kabuhi sang tao ini ang ginahambalan. Amo niya ang dapat matabo kung sa bagay ang tindog sini sa mga alkalde tingin na respeto man sa Malacanang. Yati ilan na iya gusto kag may kasarang man sila, may pundo man sila, which is para sa kon ostoy niya, hindi kay ipatulon sa imo ang gusto niya nga brand bisan hindi ka kumporme kag daw hindi pa masyado ka epektibo. Amo ni tindog sang League of Cities of the Philippines. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna las 7. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.